sa iton mga palangga nga mga tagpalamati. Siyempre, sa gihapon ang pagpangamusta ni Tita Wilma sa inyo para sa biyernes nga edisyon sang This Is My Life. Again, thank God it's Friday. Kamusta ang inyo una nga biyernes sa bulan sang Pebrero? Paamo ka na bila. Na biyernes basta first Friday na basta first Friday ting may mga panaad, may mga hilikuton every first Friday. Kabalugin na si Tita Wilma nga inyo gidi na ginatuman bisan paano. Karon nga hapon, sa gihapon, tubtub-tak na stress kita nga mag-up dinay. Diri iya sa This Is My Life. Gani relax lang kamo dira. Samtang nagahilay-hilay kamo. Samtang nagapulo-pahuway kamo. Nagasulusandig-sandig dira. Kag nagapiyong-piyong ang inyo mga mata. Si Tita Wilma ari lang diri sa gihapon nga mag-upod kay magalingaw sa inyo. Tubtub-tak na stress sa biyernes nga edisyon sang This Is My Life. Gani, okay lang na. Okay lang okay lang ang panyaga nyo da. Paamo kay na bala. Kamustang panyaga? Okay lang tawe, kapanyaga. Laswadi amon sudaan ay sa Action Radio, no? Green nga may kalabas sa iyang preparar ni Tuto Jo Marie para iya sa amon with matching pinaksiw abaw nga isda ti okay gid sambat gid ti kamo dayan gin sa luhan ninyo ano ang inyo gin preparar sa inyo pagpanyaga sigurado ko na muna sudaan nagakuriit ang aton mga kabataan ay na okay pero mga kabataan kinahanglan magkaon ko sa mga pagkaon nga mga masustansya kay ina ang kinahanglanon sang inyo tag sa kalawas para may para maibato kamo ibato sa mga magahalit sa inyo ikaayong lawas kaysa gihapon padayon kita nga halong kag padayon man kita nga nagaaway sa sining pandemic nga ini o mga anak nga gani go lang sa gihapon kita sa gihapon syempre sa nahambal man naton hindi na madula sa aton mangin kabahin na iya sa adlaw-adlaw na iton nga obligasyon para mo kaya sa itong tag sa kakaugalingon ang hindi pagkalipat sa paggamit ng face mask na okay, samtang ara ka mo dira sa inyo mga radyo sa gihapon o po ninyo si Tito Wilma sa 684 kHz sa inyo man mga gadgets dira sa inyo mga cellphone nga nag-upload sa aton via FB Live no paagi sa amon man Facebook page Action Radio Bacolod ara dira danay kita sa FB Live kung pwede i-heart like ninyo kag i-share man ang program sa Action Radio hindi lang ang This Is My Life kundi ang tanan nga programa sa Action Radio amon ginabala ginapasalamatan kapin pa ko nagasend kamo sa mga stars pati mga mata namon duga stars sa kalipay pa mo kanabala pero tuod na siya na ina may lang ang amon konsuelo kag ang amon man pag-apresyar sang inyo padayon nga pagsuporta sa amon diri iya sa kahanginan nga nagatinguha man nga malingaw kamo kag nagatinguha man nga madulong ang mga dalagko nga mga balita. Speaking of balita, batian nyo to kagina ang kay BP Forum para sa itong sini mga presidential aspirants. Kamuna ang desisyon ara sa inyo mga kamot. Analisahon ang ilang mga ginapaghambal, batyagon kag padalman ang ila sinim ang kaundan sa ilang mga plataporma kag ang ila panabat sa mga palamangkutanon nga ginhaboy sa ila kaina pero wala naton mabadian amo ang mga sabat kag pagpatpat man sa iya plataporma ang wala magtambong no si Senator Bongbong Marcos. But anyway, sa padayon man sa adlaw-adlaw nga tanan, nakahibaluman kita, no? Mabalhuy yung habaluan na iton. Pero ang mahambalan ni Tito Wilma sa palabutong nga eleksyon, butuhon naton kung sino ang para sa aton. Magkahatag sang kayuhan, hindi lang sa aton kaugalingon, kundi sa bugos gid naton nga pungsod Pilipinas. Hindi lang para sa isa ka adlaw, duha ka adlaw, isa ka semana, kundi para gid sa sulod sang anom ka tuig. Okay, kabudlay maghinulusol. Kay kung hindi na naton mapabalik, problema na naman sa aton sa sulod sang anom iya ka tuig nga pag-antos. Muna siling pero galing kiti ang mga Pinoy. Kabalo naman kita sa pihak
mga pag-antos at pihak sa mga pagtilaw kay mga problema nga ma-encounter adlaw-adlaw mahimo ta pa iya makayuhom sa gihapon, di ba? O sige tawe okay, relax lang ka mo dira. Pero sa liwat panumdom ni Tito Wilma ang inyo sini nga mga entry padayon kami nga nagabaton diriya sa This Is My Life sa inyo mga entry para sa aton Mi Amore. So salamat gid. Ginapang tipon ani Tito We napangtipon ina namon kay ti husgahan pa na yaw, di ba? Husgahan gina Tito Wilma. Hindi syempre aton may na amait-amaiton man na gina-screen ina sa amon sa screening committee kung sino magkasulod iya sa top 15 hasta sa top 10 hasta sa top 3 na kung na sino makakuha sa nga itong sini grand prize, di ba? Amo na iya gani okay lang pwede pa ka mo magkasend tub Pebrero 10 Pebrero 10 sa tuig 2022 para sa itong sini Mi Amore. My love. Di ba, Tita Wilma? Pwede ka intra, bisan ka mong naka-online nga, kamo sa iban nga pungsod, pwede ninyo mapadalang inyong mga istorya angot sa paghigugma. Kay ang Mi Amore, my love, di ba? Mga pinasahi ini nga laragway man sa paghigugma. Nga luyag man naton ipaambit, ipabati sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati nga nagaupod sa sini nga programa adlaw-adlaw nga tanan Lunes tub Sabado. Kinanglan na maka-entra no 18 years old and above. Tanan pwede maka-entra bisan diin ka man nga bahin sang kalibutan. Pwede ka gid, pwede mo mapadalang imo iya entry diri na paagi sa aton sa ni Facebook page Action Wilma Sugaton o kung sa akon man personal nga FB account Wilma Antupina Sugaton. If not, pwede nyo ma-email. No? May ara man kita na ba sa email na actionradiobacolodnews@gmail.com na pwede ninyo dira mapadala. Pwede ninyo dira nyo lang isulat dira kag i-send okay na si Tita Wilma na mga walingin ulo ya sinapro. Pero sige, okay lang na siya. As long nga mabasahan naton, pero hindi yung tag pila ka kilometro nga mabasa naton tag pulo ka oras sabo mga anak. Ina nga bisan malipot lang siya pero aring kaundan sang istorya sang inyo paghigugmaan ay kag pagpalanggaan ay mga pagtilaw nga inyo sinina encounter ara dira na pagkit ang inspirasyon ninyo. Sa mga napunan sa pagtuon nga mga istorya, pwede na ina siya. Hindi nga detalyado gid nga maka-consume kita pinoras bilagi ka oras no mga anak na amo lang ina siya mo na makabayton ko na anak pwede no pasa nakabayton da buhin-buhin ni ang imo istorya. Pero hindi gikalimtan ha, na-verify ko pa na uli. Ang mga nagpadala sang ilang nga mga entry, although nga arang inyong ngalan, pero kompleto, although nga ara, syempre inyong account name, kayo napadala ninyo dira, makitaan man ni Tita Wilma. Pero ara sa itong mechanics dira na hambal, nga kinahanglan, isulat ninyo kung hindi man before sa inyo istorya, or sa inyo entry, or after sa inyo entry, isulat nyo ginang inyo kompleto nga ngalan, inyo edad, inyo address, kag contact number. Kay karon kung mapilian ang inyo karon nga entry, paano ninyo babaton ang inyo sinipremyo? Diba? Pila ganing premyo, Tita Wilma, may tatlo kita iya ka grand prize winner, first, second, and third, nga magabayton ang ikatatlo nga lugar, makabayton sang 2,000 pesos. Ang second, magabaton sang 3,000 pesos. Kag ang grand prize natin is 5,000 pesos. Kag may ara pagin magapili kami sang pito ka mga consolation prize winner nga magabaton sang tag 500 pesos or 500 pesos. Gani go na. Sa mga naga-message dira bala nga kung hindi man ka mo ma-replyan sa gilayon ni Tita Wilma, ining pasensya lang kay ti sa kadamo man sa aton ginaasikaso kag kadamo man sa inyo hindi taman kamo dira maisa-isa. Wala lang sungguranay mga anak kamo mga pusong mamon ipahigan ng mga pusong mamon wala na nasubong. Okay, 2:05 na Action Radio Philippine Standard Time. Update sa alang-alang na dasig sa aton oras sabi magpangilay mo. Gani relax lang da no. Relax na lang da. Pero may nakitaan lang gid ko Tita Wilma bilang isa lang gid ang i-mention ko ang about sa nagdaog sa loto na do kay nami ilang blasang istorya
Kay ti ang mga numero, ang number combination nga iya nadagaan sa Mega Lotto nga 20 milyones pesos, abi ninyo iya pa na numero sang ila ginikanan. Sang ila ginikanan, nagkalamat, napatay na ang ila ginikanan. So, napinsaran niya nga saguro na nga mga numero, higing kaluyan, kay nagapati siya nga basi makahatag swerte sa ila nga pamilya ang mga numero nga ginbilin sa ila ginikanan nga bogin sagod-sagod man sang iya amay. Tagadiin siya taga Nueva Ecija. Nagdaog 20 million pesos sa Mega Lotto 645 draw. Makon muna siya. Silingan ni sang Philippine Charters of Stakes Office, iyan na niging claim mo. Nagkadto siya sa ila talatapan, ining lucky winner, lalaki. Opo nang iya bala asawa, nagkadendalay ay asawa, kadto sila sa main office dito sa PCSO sa may Mandaluyong. Kag pagkatapos, gin-interview man siya, no? Siling sang lalaki, siya ti ako, 24 years old na ko. Siling niya, 24 years na siya nga nagataya sa loto. Kag ang nadagaan niya nga numero, iya pa na ginasagod sang iya sini napatay nga ginikanan ang iya nadagaan. So nagsulod sa pensar niya, mayuguro, sige-sigihon kung pagtaya sini nga mga numero, kag nasino sa iya, nagpatigid siya iya. Nga, isa ka adlaw, mahatag sa iya ang swerte. Ti wala gid tuon nagdalok ang kapalaran sa iya, na kag sunod sa iya, sunod sining nagdaog nga taga Nueva Ecija, siling niya ang nadagaan nila na gamito niya nga inugbayad sa ila na gin prenda nga duta nan, kag siling niya mapatindog, matukod man kami negosyo para sa amon pamilya. At least, bisan paano, may plano man sila. Basta mo na sila nato, nang swerte kung mag-abot, hindi ginaton mapaktan. Basta man maayong inyo katuyuan, ang husto nga tion, maabot kid kag inyo ginamaangkon. Inaling yung gamay-gamay, kung mapasiplatan, subong iyang hapon. But anyway, no, relax lang ka mo dira. Ato na ni mga kauturan dira para man sa itong ikayong lawas, siyempre mga produkto man sa Dr. Alfred's, especially ang Dr. Alfred's Pure Meng. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talaposon nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Okay. Hindi ko siya di makita. But anyway, okay lang na siya. Now, sa itong sini nga mga naka-online dira, hello, hi lang, mayong hapon lang dira sa inyo, no? Oo. Oo, sige, Tita We, Okay lang na siya. Mayong hapon lang da sa liwat, no? Unaon to sa babaw, bilit Tita We, kaya da, siya thumbs up naman siya. Sir Malili Uligo, na mayong hapon sa imo. Naman si Inday Connie Laparan. Good afternoon, Tita We. Stay safe and God bless. Good noon, Tita We. Live watching. Tamyaw lang kay Cecil Haro Oligo. Advance happy birthday tomorrow. About February 5, 22, 59th birthday. So, advance happy 59th birthday, Cecil Haro Oligo, na? Para buwas halin kay Sir Meleli Oligo. Martin Aliling, good afternoon po, watching from Imos, Cavite, na? Sir Martin, good afternoon po. Subong man kay Ma'am Vanessa Stark, kag Doc Mate Mayo, Chinka Dialag Dono Wala Mark, kag Alex Montesa. Salamat tawe. Yes, salamat. Welcome, good sir. At good PM, Tita Welms. Thanks, God. It's Friday. Ga-monitor kami din ni Nanay Lorna while nagaluto Valenciana. Tiil sang baboy nga. May langka amon sudan. Wow. While celebrating Nanay Rachel's second death anniversary, tamyaw man si Tatay Teddy. Yes, mayong hapon lang dira sa inyo. Inday Rona, kag maayo man nga pagpreparar, no, para sa pagsukat man o ikaduwa nga pagsukat sa kamatayon ni Nanay Rachel. Yes, mayong hapon lang dira sa inyo ani Inday Lorna. Okay? May namita lang ang pagluto sang Valenciana kay kabalo ko nga manamit man ikaw magluto sang Valenciana. Rachel Fulgencio Susana, mayong hapon Tita We. Kag kay Inday Virgil Pinda, mayong hapon. Salamat gid. Mayong hapon kuno tawi ni Inday Rachel Fulgencio Susana. Inday Ma'am Virgil Pinda. Tita We. And look. I like your look. Angayan katawe. Abaya FB kag radio man kami. Sige lang bala okay. Lang na bala ma'am. Tulukan na lang na bala ma'am. Ari ay si Thelma Iguico, Lydia Bibing Jennifer, kag Mercy Lambert. Stay healthy, always good. Kamuman, no, Tito We. And God bless you and your family. Yes, salamat, gid. Janelle Zanzimo, good afternoon. Tita Wilma. Hindi ko na magbahat sa imo ginambal. Pero salamat. Dapa man nagyapon ilong ni Tawe. Good PM Action Radio. Wilma Sugaton. Marilo Trevilla Cantinoy. Sa imo man. Maayong hapon. Gerald Cantido or Gadudo. No? Gerald Gadudo sa imo. Salamat. Maayong hapon. Afternoon Tawe. Happy first Friday sa tanan. Sa akon in-laws. Basta Friday. It's Fish Day and Laswa or Mongo Day. Or Mongo Day, baka namin, no? Okay, mayong hapon, Tito We, watching live from San Gabriel, Makabibi, Pampanga. Salamat, gid, halong lang kamuda. Okay, Sir Antonio Beronio sa inyo, mandara, halong man kamo. Ma'am Elizabeth Gamarla, good afternoon, Ma'am Wilma, TGIF. Stay safe always.
God bless you and more power to ARB. Salamat, gid, no? Kag Meneme, Boneme, Dinoy. Good afternoon, tita, please. Greet sa baby ko nga si Christoph James Dinoy. Nagtulog na siya. Baby James, good afternoon. Halin kay Mama Dear mo. Kay salamat gid. Giselle Belbeck o Bekbek. Cecil Bekbek. Mayong hapon, Tita Wilma Patamyaw kami di sa may Purok Orchids, na? Dira sa may Purok Orchids, Barangay Binubuhan, sa pamilya Ismila, Tukelio family. Mayong hapon lang da sa inyo. Nagapamati gid subong. Ang nagatamyaw, ang pagtamyaw, halin kay Cecilia Esmilia. Yes, sir. Yes, Sir Lester Ray Benitez. Good afternoon, Tito Wilma. Take care of yourself always. And God bless. Thank you, sir. Patamyaw lang palihog sa asawa ko, Ayeza May Katagi Benitez. Dira sa Sumag National High School. Kag sa anak ko nga si Aye Fire. Or Aya. I'm sorry, sir, ha. Aya Fire Benitez. Thank you, good sir. Good afternoon. Thanks for the stars. Stay safe, man. Na? Good afternoon, Tito Wilma, watching from General Luna Araneta Elementary School. Maria Luisa Melos. Yes, good afternoon lang dira, ma'am. Na? Barky Tribe. Mayong hapon, Kimpoy Yulo. Perte. Siling ni Barky Tribe. Mayong hapon, Kimpoy Yulo. Paamo ka na bala. Patamyawan tawi siling ni Sir Lester Ray kay Stephen Ganza Simbet. Dira sa La Carlota City. Always listening po. Okay. Thank you, kid. Mayong hapon man ko no listeners. Hambal ni Barky Tribe. Tawe tamyaw ko ang manghod ko. Andres Beronio, happy birthday, tol. Salamat gid titawe. Halin kay Antonio. Say mo, Andres, happy birthday. Okay, abaw. Kasadya lang, no? Sadya, nag-enjoy lang ko na ibasa sa inyo sa mga greetings. Kaya ginapasalamat, ginan. Yes, ada, pag hindi sa neton ka, what's made, ay, Mila Gallego, ikaw bala, samtang tuwing nagaligad, Mila Gallego. Gahubin, kay nga gahubin kung tulukon. Kay nga nakapahuway na sa mga stress mo na successful ng mga anak. So, enjoy na lang. Me or Mads na good luck na lang sa imo dara. Maria Luisa Melos, ma'am, good afternoon lang dara. Yes, good afternoon man. Okay, abo ara siya gapangilay. Good afternoon, tita. Isen ko tan ni okay. Kainday April Joy, Buena Vista Gaston. Good afternoon lang dira. Madamo gid nga salamat, ha? Salamat gid dira sa inyo. Dira sa may Lambunaw, Iloilo ba? Salamat man kag mayong hapon. Ana May Libunaw Ogates. Yes. Thank you and good afternoon. Ha? Okay. Relax lang kamo dira, ha. Balikan lang kamo karon ni Tita Wilma.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan. Dali lang gintawi, kay ara sila, no? Akon tita Panyaga, Laswaman, Japon, lupo, ginlaktan munggo, kalabasa, gingatan pa niya. Po ay kanami, sa kurit, sa kurit nita, sa Siandalumbia, Dosa, Kopsang, Barrio Alicante, na tamang kotkok, may kabuhi, na kay may matahuman ako nga nagligan. Pwede na, may namatahuman ikaw nga nagligid, pwede may sulat kang ipadala lang dali sa ato, no? Pwede gina, no? 5696, good PM, tita, pag-shoutout lang family to review sa Barangay Talaptab sa Castillana. Baga tutok gid subong. Salamat from, yes, Tarantado. Mayong hapon lang dira. Diraman kay Sir Edmar Sedayon. Sa imo, sir, good afternoon. Salamat gid. Kay Johnny Sitar, kay Mary Fee Alpes. Pila lamang kamo. Na? Okay, standby. Si Tita Wilma magabasa sa etong sulat para iya karon nga hapon. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, hindi mo man upod kasakit. Tubutin ninyo ako na maging kabahan mo. Dear, kita ginawa. Okay, ang ito letter sender sa karon nga hapon, nagapatawag sa ngalan Grace.
Patawag sa ngalan Grace, pero tutuod yan nga ngalan si Grace. Ang mensahe ni Grace, nagasiling, maayong adlaw lang sa mga taga-Action Radio, kag sa nagapamati sa This Is My Life. Tita Wilma, may gusto man ako nga i-share sa akong life. Ako gali si Grace. Tuod ko ni nga ngalan. Pero hindi lang palihog pagbasaha ang lugar akong diin. May boyfriend ako, tita. Kagang akon i-share natungod sa akon love life. Sa tuod lang, wala ko man ginapilit ang kaugalingon ko. Nga, gusto ko siya gid ang mangin husband ko sa ulihi. Kung hindi man siya sa akon, kag hindi kami makaopdanay, kag mag-asawahay, no problem. Hindi man ko mamilit sa iya, nga sabto niya ang mangin baby namon. Galing kasubo lang bala, Tita Wilma panumdumon, nga Grace ang ngalan ko, pagkatapos disgrace gali ako sa lalaki nga akon nagustuhan. Balo ka, Tita Wilma, hindi siya manabat sa akon baby nga ginabusong subong. Kaing iya hambal sa akon, hindi siya kuno sigurado nga iya ang ginabusong ko. Damo pa na siya alibay. May ginahambal pa siya nga hindi pa siya preparado nga mangin papa. Tita Wilma, sang una, kung may mabalaan ko nga babae nga nagabusong kag ginabayaan, naluoy ako. Subong, ako na ang ginakaluyan sang akon parents. Pero ang sabat ko sa ila, tita, wala sila dapat kabalakan, kag hindi sila maluoy sa akon. Batunon man ako o kung hindi sang lalaki nga naluyagan ko. Suportahan kag preparahan ko gihapon ang palaabuton sang amon mangin baby. Tita Wilma, ginaako ko man, gingusto ko gid ang tanan, kag wala ako maghinulsol sa natabo sa amon. Inatungod sa love, kag pagsalig ko man sa iya. Masakit pero wala gid ko choice kundi batunon ang tanan. Nanugon ang parents ko tungod mauntat gid ko sa akon pag-eskwela bangod sang pagbusong ko. Pero hambal ko kay mama kag kay papa nga hindi pa ini ang katapusan sang akon kalibutan kag para sa akon mangin baby. Kabalo ka, tita, love ko ang amay sang akon mangin baby. Pero, hindi ko siya mapilit kung hindi siya gusto. Ang mahambal ko lang nga hinulsulan gid niya sa maabot nga adlaw ang iya katalawan sa pagatubang sa responsibilidad. Diri lang kutob salamat gid sa pagbasa. Grace. Hay nga mga anak. Grace, mayong hapon. Grasya. Salamat gid. Matuod this Grace, pero tigyapon may grasya ka. Ang namian ko lang sa imo nga bata ka, na? Kay ka-positive sa imo, sa nagakatabo sa kabuhi mo. Saludo si Tita We sa imo. Kay kung iba na ma-wild na, no? Di ba?
Kung iba ina nga mga kabataan, ma-wild na ina. Pero makita ta sa sina nga mga hitabo, isa pa nga ginadayaw naton ang imo ginikanan. Na? So, pasalamat ikaw. Pero amo na bala sa aton kabuhi kung kaisa, hindi ginaya malikawan. Bisan ano pa naton kaluyag o kung kagusto nga mangin maayong dalagan sang aton kabuhi, ano gani, hindi man malikawan. Nga may nagakatabo nga komplikasyon. Hindi naton mapaktan nga may problema nga matabo. Ilabi na sa imon. Daw hindi ka makasiling, na? Hindi ka guro makasiling inday grace nga maamo na siya. Kay love ka niya, love mo siya, tungod sang imo manakitaan kag nabatyagan sa iya, sa imo siguro siya nagid ang meant to be mo, na? Galing nagwang iya pagkatalawan, nagwang iya pagkatalawan, ti masakit man na, gambal ka lang, nagabasa lang ko sang imo sulat kay ina, sang imo mensahe kay Tita Wilma, nagabasa lang ko, nagayuhom ako. Masiling pangabaton mo, amo ni, pero behind sina, kabalo ako sang imo na batyagan. Masakit nga sikwayon ikaw sang lalaki nga imo ginsaligan sang tanan-tanan sa imo kabuhi. Ginsalig mo ang tanan tungod tungod sang paghigugma. Pero wala ka ginag-expectar nga bayaan niya kagali sa ulihi. Wala ka ginagpaabot kaya kung magbunga ang ginimo ninyo talikdan niya yung responsibilidad. Amoy nang masakit. Ginpalangga mo, ginsaligan mo. Pagkatapos talikdan ka lang, do hindi pa pag-akuon ang tanan, ay huoton nga mga anak. But anyway, okay lang. Kag gusto ikaw sa paghambal nga talawan siya. Talawan siya sa pagatubang sang ginatawag responsibilidad. Amo na kasi siya hindi pa siya preparado. Wala niya galing hindi pa siya preparado nga ginsulod niya na. Nga ginimo niya na kung tayo ni ula anay, girlfriend, boyfriend lang anay. Wala na naghimo sang isa kabutang nga amo makapaguba sang mga maayo ninyo nga mga plano sa palaabuton. Muna siling na ito nga, ang iba na budlayan maghimo bata, muna bala, wala sila anak, nga pangayo, tanan ginahimo, wala gyapon, pero ara na iya gani nga daw, unexpected, ara na pagkatapos talikdan ka, okay lang na. Siguro, ay lipat siguro, ay hindi ako guro kilala. Pag guro nakabunggo lang siya, o kung may nakibot lang siya, whatever, sa ano tuman, ano pong balyaman? Wala kuya man sila, wala kuya, hindi kuya guro ang amay sina. Bisan pa na sakit. Hindi ba lang Grace? Kasakit sina batyagon. Ang nami lang gid Grace, pakita mo sa ginikanan mo, kay sakit na sa bahin sa ginikanan. Frustration na para sa ila. Kaya ang ginikanan mo, makitaan na ton, dako kun tani ang maayong handom para sa imo. Kag wala man sila di ba? Wala man na sila nagapaabot nga amo nang maabtan sang ila, maalam kag mabuot nga bata. Pero ang nagakatabo sa aton kabuhi hindi ginaton mapaktan, di ba? Hindi gina mapaktan. So go lang ikaw, girl. Padayuna inang imo pagka masiling bala naton ang imo bala pagka gani term siniman nalipat ako, but anyway okay lang na siya. Ang imo pagka positibo na sa pananawan sa kabuhi, diri ka lang niya pabayin na mga negatibo nga ina, na focus ka kag kun magwa na ng baby kay supportive man si mama kag si papa, padayon ang imo pagtuon, tapusang imo pagtuon kag ipabatsyag not necessarily ipabatsyag, ipakita sa lalaki nga ina nga kung gintalikdan ka man niya kag ang inyo sini baby, kaya mo nga tindugan ang responsibilidad nga iya ginbilin sa imo. Ngayon pagkabakod ka lang kag magsalig ka lang iya sa Dios as always. Always gid ya. Paano ka lang pagamuyo ka lang kay Lord permi
hindi ka pagpabayaan pating baby mo. Istorya ko mo man ang baby. Kag iya si pakita mo man kay mama kag kay papa mo. Although nga ginako mo sila mo, pero behind sina nagahambal ng ginikanan mo, mabatyagan nila ang kasakit kag kaluoy sa imo sinisitwasyon. Anyway, sa imo Inday Grace, salamat gid sa pag-share mo sa imo istorya diri sa aton sa This Is My Life. Sa iban pagin naton diri nga mga kauturan, pwede man kamo magka-share sa inyong mga experiences, mga inagiyan ninyo sa kabuki, nakatag sa inyo leksyon, nakapabakod sa inyo kung nakapahuyang man sa inyo, mga inagiyan sa kabuki, o mga istorya dira nga masiling naton pwede man magamit sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati bilang palahinandigan nila sa ila adlaw-adlaw man nga pagkabuhi. Share nyo ina, sulat nyo ipadala diri sa aton sa This Is My Life. Hindi gani, pwede nyo man mapadala sa aton, tiya mo naman nasubong, di ba? Sa aton sa ni online, pwede nyo gid mapadala pagi sa Facebook page ni Tita Wilma. Action, Wilma Sugaton. Hindi gani sa personal account naton, Wilma Anto Pinasugaton. Pwede ninyo ina mapadala, ha? Okay, ari lang diri si Tita Wilma. Kag ang mga nagpadala diri sa ila mga istorya sa Mi Amore, ay don't worry, no? Basta kun ina ni Tita Wilma isa gid iya on air. Tikuhaan ko na iya kay ginpangabudlayan gid ninyo. Padala nyo lang dari basi kung mapilian pa kag magdaog ka mo, no? Sa Mi Amore ang inyo sini mga entry 5,000 pesos ang aton grand prize winner. Ang second is 3,000 pesos. Ang third prize is 2,000 pesos. Kag magapili pagid ang screening committee sang pito iya ka consolation prizes. Relax lang kay si Tita Wilma sa pagbalik. Ang ato naman na horoscope, di ba? Ay ari gali may ari patagali nga reaction diri na naman may lang napudyutan ko. Grace, hindi mapaktan, may paragid sa imo nga nagahulat. About 85-35. Insakto man, salamat gid sa imo daraan. Sakto man ang hambal niya na babayi lang da siya ya. Na Tita We, good PM, Robert Nisang Libertad. Ari, panawagan niya, no? Pa-action niya ni Mayong hapon, Tita We, Robert Nisang Libertad. Kung sino nakakita sang wallet nga black, pwede i-text lang ko sa number ko 0907-002-660. Sakto na? 0907-002-6660. Kay ara dito ang mga importante, ha? Ato dito, magbutya sing ganon, ato dito ang mga importante niya nga mga ano siguro, na? Mga let's hindi ba lang mga IDs na so kung sino man dira nakakita no pwede gid suliton ko lang na karon relax lang kamo dira mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Life Extension Okay. Dali lang gid. Miss Grace, may ara gid lalaki para sa imo nga mag-aabot. Happy listening, Kim Poyulo, about ho. Miss Grace, ana double send mo to Mark, na? Tita palihog lang ko tamyaw kay Stephen kag Andy Lizades. Thank you, gid. Inday at siya Kim Eriman, salamat mayong hapon sa imo. Kag kay Kurt Nathaniel de la Torre, good PM, Tita We. Monitor lang purok duluna na Shanda Grace. Shanda Grace na naman. Hashinda Guba, Central Maaw. Salamat, gid. Okay. May ara, gid bi kabalan nga klase lalaki mo. Tarso si mo to Market Riben, ha? May ara, gid kuno ya kabalan nga klase lalaki. Happy listening, Kim Poyulo from Barangay 34. Sinuna siya man. Watching from Isabela Negros Occidental. Okay. Kay Garcido Agonia Rachel. Thank you, kid. Mayong hapon, Tita We, watching live sa programa mo. Tamyaw ko lang. Nanay Kentina. Papa Tony, kag family pasuit
Timplatura. Kag Ligaspi family, thank you gid Tita We. God bless sa imo. Yes, salamat man sa imo Regina. Okay, Kag okay Inday April Joy. Ana receive ni Tita We. Terry Baya watching from Canlaon City. Yes, dira sa ay sa mga taga Canlaon. Nini Kabaytas, kamusta na kamo? Dira sa pamilya Kabaytas, condolences lang dira, no? Okay, watching from Canlaon City. Nini Teribaya, good PM ko, no? Diding Alohamiento, mayong hapon, action Tito Wilma. Ara Pilayo, Tita Wilma, watching from Binalbagan. Sa mga taga Binalbagan, dira mayong hapon, dira sa Triple J, kay nang Betty Lau ba, wala na gid ko ka, kay Manang Betty ba? Manang Betty Lau, good afternoon, Okay, yes, kay Garcido Agonia Rachel, Lester Ray Benitez, yes, Donna Ina, nabasa na nandito, Jerrell Elizabeth, yes, Robert, Vivian Fernandez, Sabio, Pabilio, mayong hapon sa imo, Maed, salamat man sa imo, Maed, okay, amo na i-account na imo, Jenny Blanco, good afternoon, kay Janelo sa Zanzino, di na stawe kabalong basa na Janelo Zanzino, salamat gid. Almira Lim Malazarte, Philip Canelon Zagay, good afternoon, salamat gid. Kay Fermi Espanyola, salamat man Rowan Reyes, kay LD Store, salamat man. Kay Jules Lucasan, salamat kana good afternoon. Martin Gonzalez, kay Alms Monticalvo. Salamat gid kag maayong hapon. Okay, relax na kamo daan na ya. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban. Okay, padayon man si Tita Wilma. Mayong hapon ay ara sila nag-upod sa eton sa sininga hapon, no? Dira sa may Purok Rosas Pandan sa Barangay Cabog, ha? Kay Nanay Ofelia Impedrad, no? Mayong hapon lang daan, no? Enginita or Enginita Quelio, kay Delia Fuentes Pina Kagadarisita Divina Gracia, no? George Colango, mayong hapon sa inyo kag madamo gid nga salamat. Tawe, mayong hapon lang da. Okay. Yes. Ang reaction to, bravo, hindi lang magpa-stress para sa baby. Ang importante, may Ginoo kita yang masandigan. Pray ka lang always na hindi ka pagpabayaan ni Lord. Buka namin, no? Maka-inspired kay Inday Grace kay na 8535. Okay. At ang lalaki nga hindi kabalo ko magatubang responsibilidad si Bibing ni Galisang Barangay Tangob. Okay, relax na daan na akay si Tita Wilma magabasa na sa ngayon horoscope karon nga adlaw. Para sa iton horoscope una nga Biyernes sa bulan sang Pebrero 24, syempre Aquarius. Ang mga Aquarius amo ining mga natao Enero 20 tubto Pebrero 18. Bao magadako ang imo sinigi nakita Aquarius kay nga may pagapirmahan ikaw nga mga product endorsement contract. Dado madamo-damo ti good for you Aquarius. Mga maswati mo nga mga numero 23, 29, 33 kag 41. Lavender is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces Pebrero 19 tubto Marso 20. Mga Pisces, makaano ikaw, maka-create ikaw, or makahimo ikaw sang isa ka bagay nga mangin in demand kung mag-trending ina siya. Kag may posibilidad nga mangin instant entrepreneur ikaw. Wow! 9, 23, 45 kag 55 mga maswati mga numero. Red is your lucky color. Yes, sa mga Aries naman. Okay. Sa mga Aries naman, Tita Wilma, Marso 21, tubtob, Abril 19. Ario, kung may mga suwestyon, Aries, ngay hatag sa imo, pamatian mo gen, no? Pamatian mo ang suggestion ngay hatag sa imo, tanan, tunan mo ina, kung bala, dapat mo i-considerar, no? So, antes mo i-considerar, ginman, kung magkapaay para sa imo, tunaan mo ginanay. Tandaan mo, hindi tanan nga mga ginapanghambal sa imo, makahatag sang kaayuhan. Maswerte mo nga mga numero 18, 19, 29, kag 37, Ocean Blue is your lucky color. Yes, Taurus, ang mga Taurus naman Abril 20, tubto Mayo 20. Taurus, isa naman kapag binaisay dira, may baisay dira amo gina makaguba sa adlaw mo nan. Pero kinanglan maging maalam ikaw sa pag-atubang sa mga tao nga pasaway, hindi pagpatulip para hindi maguba ang imo adlaw. 15, 31, 37 kag 49, honey yellow is your lucky color. Sa inuhay na ito ng mga zodiac sign nga Gemini. Yes, Gemini, mga Gemini, amunin Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Amat-amat nga nagapalapit sa imo, Gemini, ang palatandaan sa katumanan sang imo iya handom. Preparahan mo ang dako nga pagbago sang kabuhi mo. Mangin happy ikaw. Si Ace, Justin 9, 39, kag 45, violet is your lucky color. Kag sa mga Cancer, naman ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Cancer, anad ka man sa kapigaduhon, hindi malain nga maghandom ikaw sang kasulhayan sa kabuhi. Kung naanad ka na sa pag-antos tungod sang
kapiuton ka kapigaduhon sang kabuhi. Pero tandaan mo, hindi malain nga maghandom ikaw sang maayo nga kabuhi sa palaaboton. Kung ano man ang ginaplano mo sunod sa imong horoscope, padayon na ina. 5, 11, 35 kag 44, bronze is your lucky color. Leo, ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Yes, ang mga Leo, ara sa imo. Ara mismo sa kaugalingon mo ang responsibilidad. Gintugyan ina sa imo. Wala sang sala kung magpangayo ikaw sang bulig kung ginabudlayan ka. Abakahon mo gid imo iya kung kabudlay naging kagtama naging kabugat. Pangayo bulig para magmagaan, di ba Leo? 1-9-39 kag 41 mga maswerte nga numero. Bamboo green is your lucky color. Yes, Virgo. Ang mga Virgo naman, gusto 23, tubtob Setyembre 23, Virgo, ano kaya? Paamo ka namla. Hindi, ang mga Virgo karon nga adlaw, may mga madiskubrihan sila nga mga bagay-bagay, babagay-bagay ha, para nga makabulig sa ila sa katinaran sang ila kabuhi. Kag amat-amat mo man, nga maluwas ang kaugalingon mo sa kautangan. Yes, Virgo, hay nga mga anak. 9, 14, 25, kag 48, orange is your lucky color. Sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, ipakita kung may rason ka. Ipakita mo kung may rason ka. Tindugi kung ara ka sa husto. Ha? Ang sala-sala, Virgo, di ba? Hindi mo paghinakpan ang sala. Kung hindi mo man gusto nga matabo man ina mismo sa kaugalingon mo. Virgo, Libra, natawi na unahon mo gid ang imo ikaayong lawas, Libra. Maswerte mo naman nga mga numero 9, 14, 25, kag 48. Cherry red is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius, na taon Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sagittarius, abi mo ano, ang natalana kung tani para sa imo, madula ina. Hindi kami aragin man nga napagkit na nga sa aton kapalaran mo. Ang napagkit sa imo nga kapalaran, madula ina kung magpabaya ka. Tandaan mo sa Sagittarius, ang dako nga problema, gahalin sa magamay nga bagay. Gani, kung gamay pa lang, sulbara. Maswati mo nga mga numero 11, Siete, Justin 9, kag 24, shocking pink is your lucky color. Yes, Capricorn, ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtubinero, Justin 9, wala mo man ginapaabot ang matabo karon nga adlaw, pero sigurado nga igakalipay mo gihapon ina. Kag tungod sa ginahando mo nga maangkon, ang anong gusto mo nga maangkon. May ginapangayo ka sa iya, nga kinahanglan, mabaton mo. Okay, paangga-anggae lang mo palang gada. Capricorn, 3, 9, 25, kag 35, maswerte mo nga mga numero. Yes, silver is your lucky color. So, nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para karon nga adlaw. First Friday, Pebrero 4, tuig 2022. Impuntual stress at on 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. Opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Alas 3:02 na Action Radio Philippine Standard Time. Di una sang pagpaalam ni Tito Wilma, ara pagali sila, Tito We, yes, okay. Never mind, wala na itong malabutan nga mga mensahe na pasensya na ha. Happy anniversary sa asawa ko late na February 3. Yes, may Katagi Benitez. Na naman si Sir Lester Ray, lipat ka nga anniversary ninyo nga doa. But it's better late than never. Okay, say sorry na lang sa iya. Tita Scorpio, nabasa ko ng Scorpio, Jazzy Ryan, di ba? Okay, so si Tita Wilma magapaalam na sa eton sini pagpangalagad karon iya nga hapon. Ang ito na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo sa sining hapon, halin sa Romans chapter 14 verse 8, if we live for the Lord, and if we die for the Lord. So whether we live or die, we belong to the Lord. I can't say goodbye. Sa liwat, salamat kid kag mayong hapon, standby na sa matawang nga drama, mensahe sing paghigugma. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Forever. Action Radio!